Tungod sa inyo, natupad ang gusto ko manin YouTube. Gusto ko kamo pasalamatan bisan sa simpleng nga paagi. Daw kasan o lang, kaliyo-liyo ako kalibot kay lolo. Tungod sa inyo, na-monetize kag artista na ako. Amo ini nga paagi, gusto ko kamo tanan pasalamatan. Natigulan kung maagi lang ako, pero may isang legacy na ibili sa inyo. Handumanan tungod kisa kita nag-ugnanan. Daw kasan wala pa ako kilala kag mga amiga. Tungod sa inyo, nakilala si Visayan kag ginahangaan. Tungod sini gusto ko kamo nga itrato nga suod nga mga abyan. Natigulan kog